Pagabutangan sa maayo nga sistema sa Barangay Zamora, Meliaza, Iloilo City proper ang pagkuha sa mga pumuluyo sang rasyon nga tubig nga ginahatag sa Iloilo City Government. Iniagod malikawan ang mga inaway kag ginagamo nga nagakatamo o kung nagakatabo bangod sa agaway sa tubig. Sa interview sa Bomba Radio kay punong Barangay Lloyd Abadiano, iyagin pahayag nga naga-coordinate na sila sa bong sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa CDRRMO kag gina-follow up na kung saan maabot ang dugang nga mga drum nga pagabutangan sang tubig. Suno kay punong Barangay Abadiano kada bulan sang Marso kag Abril naga-eksperyensya gid sila sang kakulangan sang tubig. Apisar maiban nga mga residente nga nagapa-deliver halin sa Nuwasa, dako sa gihapon nga bulig ang pagbutang sa mga tangke kag maayo nga scheduling sang rasyon bangod makabulig gid ini sa mga pumuluyo. Suno pa sa punong barangay agud malikawan ang pagilinaway, mayara sila sang proseso nga ginapatuman sa pagpanagdag sang tubig kun sa diin kada drum, mayara sang assigned nga kagawad nga magabantay agud masiguro ang organisado kag patas nga pagpanagtag sang tubig sa mga pumuluyo. Dugang pasang opisyal dako nga bulig para sa komunidad ang duha ka drums nga igahatag sang city government. Bangod, makadugang ini sa kapasidad sang barangay sa paghatag sang tubig sa ila residente nga labi nga nagakinahanglan. Ara kami system na last time nga gin-apply no nga para hindi mag-ilinaway. Yes, so kaya dako gini na nga bagay kiti as I said last time no nga tubig lang na pero do awayan pa no, pero so far no the same process last time mo man na i-apply namon kiti nakita to namon nga epektibo gito. Ano na siya do, may galon na sila may container na nga dala? Yes, so taga drums may ara nagakuan nga monitor nga mga kagawad no, kag may mga taho man nga volunteers nga panghatag sa nga tubig, and then ang amon limit is 2 to 3 kwan lang no, containers lang sa isa ka adlaw.